Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events, coverage and commentary. Aksyon Hotline! Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:02, maing aga, Bacolod, Negros Occidental, malamutan sa aton sining pagpangalagan. Aksyon Hotline! Welcome na sa Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Artay Hupon, ini naman sa Aksyon Brian Borden. Aksyon Hotline! Yari na kita sa Agosto 18, 2020. Adlaw sang Martes kita, mga kaaksyon. Aksyon Hotline! Sa gihapon nagapahanumdom kita na paidalom sa modified General Community Quarantine. Ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental may connection gihapon sining pagpakig-away naton sa kay COVID-19. Aksyon Hotline! Tanan nga mga restrictions sa idalom sang EO sang probinsya, Bacolod kag mga banwa kag syudad dapat naton nga pagasundon para sa aton sini kadalagan batok sining nasambit nga kagaw. Aksyon Hotline! Hindi tanay sagi ka pakabal kag sagi iya ka kontra kung ano nga mga protocol nga ginahimo sang aton sining otoridad para ini sa aton nga buwas damlag. Aksyon Hotline! And ano ba lang mga drag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamo this morning, mga kaaksyon. Aksyon Hotline! Dali gid lang. Isulat mi paliyog. Nagalinog. Okay, sige. Daw ay nanamitan ko mi maghambal, daw ay ko kabatsyag tod ka. Dali lang. Sige, check na to. Nabi karon di direction doors, ikaw na bahala datod. O daw, sige, pasubong. Kusog lang. Kusog lang, oh. Sige. Aksyon Hotline! Kung sige, pati manaog, tay. Okay na? Sugi pagapon. O, ti, may dog ko din, nanay. Galinog, subong. Okay na. Okay na. Kalma na. Sige. Ang iyang pag-uyog, sidlangan to kanluran, no? Budlay ni kung pirmi lang galingin ulo mo kay abi mo lingin lang yapon ulo linog na gidyagali. Aksyon Hotline! Sige. Lord,
i-protect lang kami, no? Kontra sining linog diri sa Bacolod, lila sa check naton sini Matinion. Kon pila ka magnitude ato, intensity, ano nga situation, ano? Bago gilamang, siguro mga lawig lang, no? Action JM, Action Doors, mga 20 seconds man, no? Sobra, lapit man. Lawig lang, no? Kundi ko, wala tonta pag-asa karon na. No, kung anong pinaka-epicenter sa itong linog nga aton sinibatyagan diri sa syudad sa Bacolod. Action Hotline. Abi ko gani, brown out ta sa bago, gali kay linog. Gali. Dugay ko lang na sa purahan eh, no? Sige, kumusta ka mo daya? Kabay pang hilway tatanan sa katalagman sa itong linog nga ito, diri sa Bacolod kag Negros. Action Hotline. Okay, sige, na-check namon si Matinion. Ari na nagainula ng mensahe sa aton di linog, no? Linog, no, sa palibot naton. Kita mo lang ginano. That's why nga plus target always mga kaksyon. Ang akon nga computer di siya may uyog mayo kay ang iyang linog from east to west nga direction bala, no? So ang computer ko na plus star north to south eh. So doon di nato ma-feel, no? Galing kay ang lawas ko nag-uyogin man pero dugay ko lang na kuan sa nagpanilag na ko didto ko na nabatyagan nga naga-uyogin man gali. Action Hotline. Las 8:06 Action Radio Philippine Standard Time. Sa nabalta mga dalag ko nga balita lokal diri sa Bacolod kagabi nagsigabong man ining balita diri nga pagluthang patay sang isa ka babayi nga ginakabig isa ka human rights advocate mga kaksyon. Action Hotline. Aside from that, initiative miyembro gid man sa mga aktivista nga grupo diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod and previously ini siya nakaagi naman priso, no? Didto sa Cadicery custodial facility. It was pila na ka years ang nakaligad mga kaksyon. Action Hotline. I understand ya sa nga case gani inang tawag naton blang na-clear na ang kaso niya sini. Pero check tari karona na sa iya sini mga kopdanan kon ang pagluthang sining babae mga kaksyon may connection bala sa iya sini pagka human rights advocate o kon may ara sang ibang nga hitabo kagabi. Action Hotline. Way manaton ginatago diri mga kaksyon or gina disregard nga base gin hold up kiti galakat sang dalan or sa dalan or base may iban nga kaengkwentro ano nga sitwasyon. Action Hotline. So umuna hindi kita magapundo sa isa gilamang ka anggulo, no, nga ginatutukan karon sang otoridad pero ang otoridad ginamakambal karon. Action Hotline. Sa iban nga balita lokal diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, tiya mo na padayon nga nagasaka ang numero sang ining nagpositive sining COVID-19 sa Bacolod kag Negros mga kaksyon. Action Hotline. May mga banwa kag syudad na kita nga nag-lockdown temporarily sa ila sini nga mga opisina, sa ila sini nga mga munisipalidad, sa municipal hall, ang ila sini nga city hall, nagligad nga simana. Ang iba nagbululukas naman, so ina maayo nga patimaan bangod nga ti naamat-amat gihapon nga maplastar ang ila sini nga sitwasyon despite sining pamahog ni COVID-19. Action Hotline. And grabe, no? Daligid lang. Si Michael Malvas inaiya. Wala iya ginabayaan ang microphone. Abi ko iya sign sang high blood linog na gali. Wait lang balo na malumpat na ko dis Bangkok. Salamat gid. Grabe jutay na lang to nga tingke. Kung nagisige pagid pero pag biya ko ya malisensya man tayo normal. Dali gid lang manaog kami danay kay you know what ang Action Radio Bacolod Back Action. Ari kami sa ika-4 nga andana sang Willows Building at ubang kami sang Regional Hospital. Action Hotline. So kung mag-uyog at ito ginaduyan-duyan gid kami diya no? I-imagine mo lang kung nagsaka ka sa kahoy na nga gahangin-hangin. Amo ginang sitwasyon niya. Kay na dumauntat ang hambal ko. Gahulat man lang kuya kay Action Dorel, kay JM, kay Action Henry nga magtindog, kay mag-alalwak. Maupod lang ko sila. Action Hotline. Galing sila nga tatlo daw ka okay malang. Amalya okay lang kaya pa. Tiga hulat man ko. Anyways, ang kabalotang Ginoo nagaubay sa ato, hindi niya kita pagpabayaan, no? Ara lang na siya nagakagina to gin tandog lang to gamay, guro may nalisuan lang bla. Action Hotline. Tapos gin balik gin nagano lang nag-tuning lang to Action Hands kagin balik sa normal sa Matinaw. Salamat gid oh Lord sa pag-ubay diri sa amon sa Action Radio sa syudad sa Bacolod ka probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline.
Action Dorsey, try tabi si Sir si Pard Kailian abi, no? Try naton or kung hindi ni siya malabot abi Sir Jomari Vargas, no? I-try naton nga malabot sini Matinion wal naga headlines ko ni, no? Ang COVID-19 sa Bacolod kag Negros ginabantayan gini sini. So we are lucky because ang aton sini nga mga government officials non-stop nga naga tutok sining nasambit yang COVID-19. And we are hoping nga later on madula na ni, no, ang si COVID-19 so pagbulig yapon disiplina sa aton sini kaugalingon. And ang Bacolod kahapon mga kaksyon nag-meeting with Mayor Bing Leonardia. And inang ginatawag naton may ginistoryahan na naman nga sige, pwede. Si Sir Vargas. Sir Vargas. Jomari Sir Vargas. May ara sang ginmitingan naman kung paano liwat maplastar ang syudad sa Bacolod. Although nga ti plastado, kita may gamay lang nga ti problema sining COVID-19. Ginatinguhan pagid ngang mga diferensya kung diin ginapit abi amo nang ginistoryahan mga kaksyon. So kabayk pa nga makwantaritanan na, mabululigan taniya. Wa isang iban nga makabulig diri kundi kita gid lamang mga kaksyon. Ang paghatag sang giya sang gobyerno kag ang pagsunod naton sa mga ginaimplementar sa gobyerno amo ina ang makabulig sa aton para maplastar kita liwat back to normal ang sitwasyon sa Bacolod kag Pilipinas bugos man nga kalibutan. Alright, sa iban nga balita sa lokal mga kaksyon, tingalaman ko lang sang ligad nga adlaw, no? Bilog nga Negros, damo sanggin pang lutang patay. Abi tutok kita sa COVID-19 abi kung paano tani ma-contain abi, no? Ma-platin nato ng curve sini abi makaksyon sa COVID-19 abi, no? Dirit anay tutok. Balululig kita anay tanan-tanan, no? Do bilog gini nga Negros ang linog, no? Halos ra naga-chat diri sa aton around Negros Occidental, no? Panugid sang grabing kusog sa linog. Sige lang kay ginahitingwaan namon ang aton sining awtoridad nga makahinon-anon kita kung kumusta ang sitwasyon sining linog bago gilama. Sa nasyonal nga balita magka-aksyon, ang DepEd, Department of Education, nagakinahanglan sang 93.6 billion pesos para sa self-learning modular o gamiton sa aton sini nga mga manunudlo para sa aton sini kabataan. Dako nga pundo ini, no? Iba naton nga mga manunudlo gani nagapangayo mga bond paper, no? Sa kay sin-o na may puti kag may tagipusoon, no? Para lang gid nga inang matuwag daton nga makabulig sa ila sini nga modular process ang pagtudlo. Samtang subong iyang adlaw mga kaksyon, ang petrolyo naton nagpasaka sang kuha naman presyo. Ang gas siya 10 sentimos kada litro kag ang diesel naman na pulo ka sentimos, 10 centavos mga kaksyon, ano? So nagasaka man siya. Mayo na guro ang kuan guro delivery guro sang kuanay sang petrolyo nga daw ga mayo man saka lalos kada si man nagasaka man. Sige, las 8:13 kagabi may virtual meeting si Presidente Rodrigo Duterte pero ginapaabot nato ng iyapagid mga iban nga kaundan. Actually nga tutok sa nagyapon sa COVID-19 si Presidente Rodrigo Duterte today halin nagligad nga adlaw ara sa perpetual health isolation, no? Perpetual health isolation room, no, dito sa Davao City. Pero why siya sang may ginabatsyag fake news ina ang nagalagaw nga may balatian si Duterte subong. I mean nagasuffer abi sang balatian gid, may edad na siya, may ginabatsyag na gid man na, no? Ara siya sa perpetual isolation room mga kaksyon because nga gin-isolate siya anay matapos nga nag-positive si DILG Secretary Eduardo Anyo kag nakaagi sila ato bangay nga duwa. So gina-isolate siya anay para ma-sure ang iyang sini nga situation. Pero despite of it mga kaksyon, nag-meeting siya gyapon sa mga grupo sang Interagency Task Force IETF kag iban pa agud hambalan kung ano dapat ang paghimuon gyapon against sining COVID-19. And nagalaom kita nga nalakip didto mga kaksyon ang ginatawag naton pag-abukay sa PhilHealth. Ang PhilHealth subong amo nakasentro man nga isyo
sa Pilipinas bangod sining ginaligar nga irregularidad o korupsyon sa pagbakal sa mga tickets kag iban pa nga ginagamit karon sa COVID-19. Grabe wa mas laga paulihin no, amo na ning pandemya nga kadamo nakalamatay ang kawkawan nagapabilin Japon sa aton sini nga ahensya sa gobyerno. Sano pa ni sila magkaladula sa ahensya sa gobyerno man ining mga kawkawan kag mga kawatan nga wala nagapinsar iya sa aton sini nga panghimanwa nga maayo. Sige, na-check naton subaw nahon taning linog plus taro no. Sini nga aga sige, while gina-contact na action na dore lang aton sini mga otoridad. Si Mary Jane Magada, nagabuskado, nagasugid man, nagapanugid nga naglinog, no? Ibutan nyo ba yung inyong lugar, bi kung din kamos negros din nakakuan ko, mag-posting ka mo, no? Para at least mawalaan ta dira. Kumustang inyo sitwasyon. Rolando Carataw, Action Brian, may linog subong ya. Oh. Si Madam Jen o si Sir man naga-monitor na sinimatiniyon. Sa dulid kuno kusog-kusog man ang linog mga ka-action. Rodora Shoko, Action Bray, din ang linog. Keep safe everyone watching from Hong Kong. Sige. Diri sa Bacolod kag Negros gina-check pa namon gid ang dugang detalye. Sir Jomari Vargas, alang-alang pa siya. Sige, may kaso. Sige, i-check ta lang. Sige, while waiting kita abi kay Sir Jomari Vargas o kung sino man dira nga mga otoridad naton nga pwede ma-contact regarding sining linog mga ka-action. Okay, ara naguro sarili niya ta, no? Dali gid lang kay ginahulat-hulat lang naton sa sinimatinion. Sige. Kabay pa nga makahatag kita sa inyo gilayon sang pinakaulihing information, no? Sa sining linog nga ini. Taligid lang. Action doors. Si Joms. Ati, sige. Nagakuha pa sa information naton nga otoridad. Okay, digid man naton madali-dali mga ka-action. Sige, naon ko lang action doors ang patrol. Kay I understand Action Eden Aboso nakaplastar na sa police station number 3 sa pag-follow up naton sining pagluthang kag napatay gid sa isa ka human rights advocate, no? Nga si Madam Zara Alvarez ara na sa linya. Kagabi dira sa Iroreco, Barangay Mandalagan, sining syudad sa Bacolod. Ano ba lang pinaka-latest sini? No? Ano ba lang motibo? May mga suspitsado na malakita? Ano gid bala ang rason mga ka-action? Ari sa aton nga linya Action Eden Abuso live report sa police station number 3 upod sila sining Hepe. Good morning Action Eden. Good morning, Shambay. Live kita di karon nga nag-report diri naman sa bahin sa police station number 3 kaupod naton si Captain Richard Harito, Action Bay. Kaya mga isahin kita kung ano na update. Kaya nagluntad kagabi. Sir, good morning live ka with Action Brian more than Action Radyo Bacolod. Sir, kamusta as of the moment na follow-up sa shooting incident, sir, involving sa capacity? Yes, until now, sige, follow-up aton sa aton nga investigation regarding sa shooting incident nga natabo sa Iroreco kagabi mga around 7:30 wherein the victim is Zara Liboton Alvarez, no? Ang update diri sa information ining biktima is involved no sa resibo man nga grupo or siya isa ka membro sa Bayan Negros o nagkarapatan. So diri ginatanaw nato ng angulo kung bala may kaapos no pagpatay sa iya sa iyang involvement grupo. Pero sir, sa background check ninyo, ang profession ni sir or trabaho ni Zara, sir? So amo na siya ng base sa amon nga initial investigation nga activo ni siya nga grupo sa progresibo man nga grupo nga naga-rally man diri sa syudad. Obviously, wala record or nakapaplatter na may pagpamahog si Akabuhi o kung ano ka sitwasyon. For diri sa aton nga police station, wala kita sang na-receive. So I do not know sa iban kay wala pa namon man ma-met up ang iyang family. At least mahibaloan natin nakasugod din siya kung mga effect no, or iban nga kontra nung ano na
mahimo ang krimen o tayo sa iya. Pero as of now, sir, amo lang na isa pa lang sa anggol, sir, ang ginatanaw niyo, ang pagka-member niya, sir, sa progressive group. So yes, now dire pag nato na confirm pa naton kag puro investigate naton ng parte nga dire parte sa iya nga involvement. Isin tayo also gatan og kita sa anggulo nga may ara siyang personal nga kontraman. Sir, sir, based sa mga witnesses man to around the area, sir, ang suspensado, sir, anong getaway ni gani? Yes, base sa allegations ng mga nakakita dito after the incident happened, na ang suspitsado na galakat pakadto sa pakadto lagi rin sa may Pinog Mercy area. Pinagas pa sa aton homeowners association na mga volunteers or mga civilian security nila dira. Apang madasig na nagpalagyo ini. Kag sa piyak dito nga bangga, may nakita sila nga may motor nga pinsakyan ang ining suspitsado. Ini may nagaulat na motor kag may driver man nga wala pa natin makilala. Pag sa tiro ni sir sa victim, lapit lang ang ila, sir, na distansya. Yes, lapit lang itong galakat ining biktima. May upod pa ini siya gani. Pag siya gidya ang tuyo lang tiroon. Initially, sir, din niya pila. So, nakita natin kagabi dito nga daw may igo ang iyang dukhan. Tapos base sa allegations ng mga witness dito, oropod niya pagpauli sa Puligas Kuntani, na gintiro ini sa suspitsado sa likod na bahin una. Yan, pagtumba niya, gintiro pag sa liwan. Pero during that time, sir, dapat pa tawag palibot. So gamay lang, pero considering street road din siya, tipid kayo, pag both sides, mga balay na hindi siya, damo ang nakabati isang lupok. Ang suspect, sir, face mask lang ang suspect. Naka-face mask, then naka-bull cap, nakakalo siya. Okay. Pero may mga witnesses naman, sir, na willing man makigamot pag magbulig din sa inyo. Yes, so may ara naman kami mga witnesses. Yung kaso nga ma-identify na ito ng suspect, makuhaan na ito sa statement. Wala na lang mo sa family, sir, sa victim. Yes, so gaulat na kami sa pamilya nga makaangot na sila at ma-istorya man ang. Hindi ganit, sir, na funeral, sir. Naging dala. This, yung dalawa. Action Brian, kasi may additional pa pang ako ng call. Si Sir, Sir, good morning, Section Brian, Section Radio. Yes, sir. I don't know kung may idea ka, sir, niya ining si Sarah before kaagi priso man sa Cadiz City Jail, I think, sir? Pardon, sir, pardon. Si ining napatay kaagi priso na before sa Cadiz? Yes, subject for confirmation pa na namon ng informasyon kaya na-receive man namon o kung nabato namon nga ini siya kagi ni siya gindako kagi sa wahang kabare sa kasong murder. But na-dismiss daw sa korte. Okay, daw pila naman katuig hindi nakaligad ining kaso niya. Yes, siguro mga 2018 siguro nakatabo ang pagdakop sa iya. I see. So kagabi, sir, magluwas sining ang gulong natutukan ta regarding sa iya pagka miyembro sining progresibo. Mga iban nga anggulo abi may gina-check kamo, sir. Siyempre babae base kung ano pagidira o hold up ano etc. sir. Yes, hindi kin madula ng agatan ako makita sa anggulo nga may personal initial nga paawa nga kontra. No? So kung mga kaaway man dito sa ila, pag inipaglagan tanuhan nga ay kiruhon o kung ipat yun. Do ba upod siya kagabi, sir, do nga mga kompanya pagid, sir? Kumusta to sila, sir? Nakapakig-angot naman sa pulis, sir? Ano, sir? May upod siya gabi nga mga duhaman ka babae, allegedly, based sa report nga nadula man to sa area, guro na hadlock, pinalagyo, naka-report sa PNP, at least makabulig abi to give more information regarding sa mga suspects. Yes, kami na lang ang nag-investigate ito, bali mo na siya ang isa man sa witness natin. So, sir, may namukhaan sila, ano nga sitwasyon? So wala gid kay madulong na madulong na tong kaya nasiti na natabo tapos daw
no, na daw na maulan na blaga, talihin na ito nga timpo. Aha. O madulog na daang area. So nakita lang nila ang description sang lawas ang spitado, mag-describe nila, pero ang itsura daw hindi kay gulong, the face mask, then nagatalo. I see. May mga CCTV mo da, sir, ang mga building or mga sitwasyon, sir? Base sa akong pamangkutanon dito kagabi sa mga residente man malapit sa Karanjen, no, daw nagamban sila nga daw wala gid sang CCTV sa dira nga area. Aha. Apang sabong nga agagin papalo up pa sa akong investigator dito, tanawon gid ang area. Kung di posible nga may CCTV kag makakuha magkita sang lead. Aha. So karon, sir, nagapabilin nga pila gid kabilog ang suspects ni, sir? So, ma-consider na ito nga duwa ang suspicion tungod nga may participation man ang driver mismo sa motor nga nagahulat sa ining gunman. Aha. Ano ganun, sir, nga mas lutang yun gamit, di ba, sir? Wala pa subject for examination pa, by state examination. Oo. I see. Hindi pa natin mag-determine. Aha. Sige. With that, sir, paharito, salamat sa time. Action Eden. Good morning. Action Eden. Yes, Action Brian. So, binibigyan ko ng tama. Sir, paper. Yan po ang Action Brian ang iyang investigator. Aha. Like, binigyan ko na Action Brian sa police station number 3 in Action Iganaboso. Una sa balita, una sa action. So, napalad action natin. Salamat, Action Eden. Sige. No? Way pagidban sa mga suspitsado Action Doors. Balikan ta si Sir Jom. No? Way pagidman suspitsado sa Sinimat Tinion. No? Ang kapulisan sa police station number 3 and padayon pang investigation, of course, kagabilin na tabo ang paglutang sa isa ka babae mang kaksyon. Kag ining tawag bla naton nga way pamansang iban pagid nga mga makabig naton ebidensya nga makalap sa area magluwas gid lamang sa mga slugs nga nakuha didto mga kaksyon, ano? Online sa hotline. Sa aton nga linya, Sir Jo Marie Vargas, Executive Assistant sa Bacolod. Sir, good morning. Hello, Bri. Good morning. Salamat, sir. Sir, mangonsiho lang kami sining lino nga nabatsyagan ta today diri sa Bacolod kag Negro, sir. Anong sitwasyon sini, sir? Well, actually, ang lino gali, Bri, ang sentro sinyara sa Kataingan, Masbate area pa. Sa Masbate, no, Ligawa. Nag-register sa Yasing P-Box, yung report is 6.5 magnitude. Wow, kusog lang. Nabulabas kong sa gawa, nabatsyagan ta tungkod ka nahabaw ni Bryce iya, mga 1 kilometer lang. Tectonic origin niya. Aha. So, ang nakabatsyag una, lapit sa, sa instrumental, sa instrument sabi, well, abot sa lapit ito, 4 ang sa Northern Samar, Legazpi City, Iloilo, Tresman, Rojas, Capiz, 1. Ang Dres Masbate mismo ya 5 abi sa Masbate City, 4 sa Palo Leyte, Iloilo City, Rojas. Nga tingala kalain yang nagduwa, no, nag-4 by 3. Tungkol meron sa instrumento nila, yaga saka man yang daw 4 man yang Iloilo kag Rojas. Kita ya sa Bacolod, Oldal Ara sa Negros Occidental City, Ubago, 3 kita. Ang iban si Palay 2, and then ang Bohol kag Aklan City Ginog Malay Bukidnon is 1. I-expect sila Brian nga may damages kag aftershock because mo ni ka nabawa bising iya nga what is why imo nabatyagan mo da 4th floor kag daan. So posible nga nabatyagan mo da daw sobra ganit risko do. Kay kwan siya tukod manabaw siya ang yes na mahimo ining daw habyob lang nga dako kay tuwad nabaw siya. So amo na Brian sa bukid na singaga. Alas 8 no, let's see. Alas 8:03 minutos kag 45 segundos. Mga pila gito ka segundo, sir? More or less, sir? Well, siguro gad lang second wag na mabutang ti Brian pila ka seconds pero at least ako nga pamahaw ko napatyagan ko nag-swing din amon nga suga-subaw sa amon kalanan bla kagang bulak amo to ka naghambal ka mga damadlagan ka gamonitor gi si sir kamong pamahaw ko naga kamonitor kang ni boy so ining nabatyagan namon to amo ganit lagi ko den cellphone kag scram wajid dayon sige expect kami di nakagawa dayon so amo na sa Brian sitwasyon. Sir, ining 6.5 magnitude plus ang 1 kilometer abing kadalumon yang medyo nabaw. Anong chances ini sa
at wag daton sina inang halin sa dagat bla nalipat No, kuha niya siya. Anong tsunami? Tsunami. O iway sila nag-report nga may tsunami. Inland niya siya, Bray. Inland Sa siya. duta siya. So hindi siya makatugas ng pag-tsunami. Okay, sige. Pero diri sa aton sa Bacolod so far, sir, goods na ta subong, sir. Why gyud ma-report na, sir, nga may kristal nga nabuka, ano nga sitwasyon? Oo. Well, ipacheck pa na kung Bray kaya nga mong tao medyo lapyo para sa COVID eh. Pagka may disaster unsa pa disaster plan ng isa Brian kabudlay. Anyway, we'll try to check palibot this morning. Kung may adagid man damage sa structure naton sa syudad ng Bacolod. Pero magamo na intensity daw kabay pa, no? Hindi okay kung may crack ng ibo Brian nga hawla, may harana na sa ibang lugar. Ako sa bagay. Kabay pa wala lang. Anyway, Sir Vargas, sir, salamat sa mga time. Good morning. Okay, good morning. Thank you, sir. Thank you, sir. Ang pamahaw ni Sir Jomari Vargas, Action Radio Bacolod, no? Kung isa mabusog kaginman mo, no? Ay mo kanon, ng imo sa ni kape, so daan kag Action Radio. Pagkatapos mo kaon ga tig-ab kini mo. Salamat gid Sir Jomari Vargas. Ano nakit-an ka man ni gani na. So actually nabutang diri sa Feebox, according to them nga intensity 3 ang City of Bago, Negros Occidental, Malinaw, Aklan, Hamindan, Capiz, Ormoc City. Ang Bacolod ay pa diri na apid, maybe garo sa kadamuon sang lugar ang na-detect nila ti amo lang na mga kaksyon, no? Dito ganun dako sa may kusog-kusog iya sa area sang Masbate, ano? Kataingan Masbate. Tikwanta lang ni kaiping tala ni nga isla diri. Subong gani guro taga Masbate to naga-monitor di sa Action Radio di. Mga listeners kita from Masbate maka-action sa Kataingan Masbate nga 6.5 magnitude iya. 1 kilometer ang iya sinika dalumon. So medyo mababaw-babaw lang siya. That's why nga tiyan mo ng sitwasyon mga ka-action. Sige, keep safe lang mga ka-action, ano? And dapat pangamuyo gid kita. Alerto lang sa mga tanan nga mga tiniyon. Pagbalik naton karon mga ka-action dugay-dugay, i-check naton ang kongresista, representante sang bayan muna. Any may koneksyon sa pagpatay sining grupo sang progresibo diri sa Bacolod. Kung ano ang ila sining paglantaw mga ka-aksyon. Para at least makuhaan taman sila gilayon sang ila sining side kung anong pananawan na ng sitwasyon sini. Amo na sitwasyon ta may kaangay pa sini. Sa aton pagbalik karon dugay-dugay plus maki-update kita karon additional sa aton sining pagbalita sa COVID-19. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Maing aga lang kay Ma'am Heaven, una gid siya sa inangan. Ha? Si Agustin Torres, gani naglinog gid, kakusog lang. Stephen Magbanwa, naga-monitor man. Si Klein Hardin, naga-monitor man sa Hong Kong. Ininaj Lerf o Roxy V. Odasco, salamat. Michael John Sison, good morning, Action Bryce. Stay safe lang sa family ko na Sumag, Sison, and Palma sa Purok Brotherhood. Earthquake, COVID, stay away from Paranaque with love. Salamat. Yes. Amen. Si Kelly Jelly, good morning, Action Brian. More than how strong is the earthquake? Be safe kamuda. Monitor lang here sa US. Keep safe everyone. Karon sa gabi ha, tingwaan ta maka-interview from US mismo. Mga musta tatukod ko musta tong ila lugar sa COVID-19. Ha? Try natin nga malambot tonight. Si Manel naman niya, diri sa Dulid, Linog, sir, gani. Jeffrey Dulman, good morning, man. Poy Om, good morning. Sheila Nicor Ribamonte Pasiol, morning, Action Bacolod, kusog dilinog sa Pavia, Iloilo. Halong kita tanan-tanan. Salamat, God bless. Leah Nicart Araman, stay safe everyone. Nene Fe Campaniel, good morning, Baskog ang linog Negros kag Bacolod. Ray Jantan Villalon, good morning, sir. Linog man di sa Manapla, 5 seconds, keep safe. Samuel Armita, lakas ng lindol dito sa Valladolid. Rodora Syoko, good morning, Sumbray. Sa Diin Linog, keep safe everyone watching from Hong Kong. Janine Oisiser Araman, Rolando Carataw Araman, Mary Jane Magada Buscado, Mario Bakakaw Irad, good morning, linog ng akon ulo.
lingin akon bulsa. Kompleto ka sir, ano? Mary Jane Balio Alio, si Mirare Rilota, tingala ko dotayan lang ko matumba, nga galingin ulo ko. Oh. Imbong Jocampo, nagamonitor man sa Maaw, si Gasili Franco, diri sa Maaw, kabatsyag man kami. Good day, Abi Sasi, good morning, Action Bride, diri sa Bago, nakabatsyag man kami, keep safe sa aton tanan. Si Kasi Bani, nagamonitor man, Barangay 3, Bacolod. GJ Casabuena Labid, Araman, Baskog man kuno sa Banago man, gani. Rona Rihida Trava, Valladolid, nagasunog man. Ernesta Rodilas, George Gargasiran, Morning Action Bride, good to see you in the hotline program every Tuesday sa sining COVID crisis, ma'am. Oh, sir. Philip Isulat, diri Talisay area along highway, salamat gid. Ernesta Rodilas Alangilan, salamat. Good morning, keep safe all, si Jen Oisy, sir. Si Noemi Tan, diri Action Bride Silay, Baskugman. Baskugman sa Silayo. Nenen Toricampo, good morning, sir. Linog. Reynan Montesa, good morning, Action Bride, diri sa Maaw, Nabatyagan, Manamon, ang Linog, keep safe everyone, God bless. Sheila Nicor, Ribamonte, Pasiol, Iloilo. Valencia Kenneth, oh yes, good morning, sir. Jocelyn Aresevita, watching from Action Bride. Okon, good morning and watching Bride. Melanie Angeles, Chris Vilma Treyes, taga-monitor man. Mila Espino, thank you, Action Bride. Good morning, stay safe and God bless sa mga tao na wala obrahon kundi manghaboy bato. Hara naman. Salamat pakamayuhon ng ilang grupo, inikulang monitor lang kami di sa Morsya. May kapanghaboy bato na sa Morsya. Robert Yasay, naga-monitor man. Elizabeth Malaka Gamala Araman, God bless, Malaka family. Edwin Pineda, Jen Oisisor, Armando Cabiles, Aldrin Diamante. Dira sa kwan ko no, Minglanilia. Jen Hisolgon, Valladolid. Franco Villanueva, good morning, Action Bride. Kompleto ang adlaw kon wala. Hindi kompleto ang adlaw kung wala Action Radio. Salamat. Jobert Paul Gadjano, morning from ABC Gators. Stay safe everyone. Sige, salamat gidra sa inyo. Ano? Balikan ko karon ang iba na mga mensahe, abe. Ari sa dalom. Alex Fuentes Araman, salamat sa pag-monitor. Sige. Balikan ko karon ang iban, ha. Stay lang kamuda. Last 8:37. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
aksyon sa pagbutlak sa adlaw, sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayo nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampok
igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kaintangan responsable
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga Action Radio Philippine Standard Time, las 8:50 na sa aton siri nga pagpangalagan. Maing aga lang kay nung Joe Puhasa, naga-monitor karon sa DSB mga kaksyon. Kagiban pa naton nga makulturan karon nakatutok diri sa Action Hotline. Inday Blaza, ara naman si dali gid lang na. Ziti Alunan, good morning, Action Bry, watching Hong Kong, kami be safe lang, God bless. Salamat. Si Heidi Lopez sa Bawi naman niya, good morning, Action Bry, naglinog man diri sa Mandalagan. Si Vince Anolivaj, good morning, Sir Bry, mangayo lang update sa meeting nila ni Mayor about ECQ. Thank you and stay safe. Check ta lang na kay Duway pagin managwa ng ECQ ngayon. Dito Dayap Araman, Biging Lakson. Good morning, Action Bry, Action Radio diri sa Alhis Baskogman. Ang pagtayob kay Kadugay gasaot amon lampshade na kuno. Labi naging ko nabitay ina. Virgil Legaspe, lampshade gani, din ako di man. Nagalumpat siya ho. Basta may gasulod nga kwan. To. Good morning, Kaksyon, watching here sa Bago City. Daw dira uso gida. Melchorita Ferrer, good morning everyone, Action Radio. Salamat. Si okay nabasa ko na. Daw salamat. Si Jeremy Orosio, good morning Action Bry. Patamyaw lang kay Maria Paz Labata. Pamati gid adlaw-adlaw sa Action Radio. Daghang salamat. Lex Parcona raman diri sa Amon sa Talisay, Baskogman. Hindi na. Hindi na to. Gipasigay ako nung suga na dula. Sa gabi niya guro, adlaw subong. Helen West Naraman, salamat gid. Sige. Last 8:52. Check na to nabi si Bayan Muna, Representative Isagani Sarati Makaksyon. Mga lang kita sang reaction, no? Ini may connection sa pagpatay kay Madam Sara Alvarez. Regarding iya sa meeting kahapon with Mayor Bing Linardia, karon digidugaya na check naton ina para at least may idea kita kung anong mga tikang pagahimuon karon diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. Para makwana si Roxy Gli naga-monitor man kag si Tupi kuno naga-travel sila from Bacolod to area. Si Congressman di makontak. Sige. Kanto ta kay kuana action doors kay Kapitan Lady Gles Gonzales kung di makontak si Sir Sagani karonan tala na siya basi nagapapriskon man kiti bayan muna sigurado ko may mga statement inis lang nga ipagwa regarding sining pagtero patay kay Alvarez mga kaksyon diri sa syudad sang Bacolod. Kagabi na interview naman nato ng iba nila nga mga grupo man diri sa Bacolod mga kaksyon, no? Pakaronan taning iban karon kay medyo punong-puno gid kita. Hotline. Online sa hotline. Last 8:53, we have on the line na Barangay Kapitan and ABC President Madam Lady Gles Gonzales. Ma'am, good morning. Good morning, Action Bright. Good morning sa tanan listeners ng Action Radio Bacolod. Ma'am, salamat sa time. Mangunsiho lang kami, ma'am, anong pinaka-kaundan sang Zoom meeting kagabi ni Mayor Bing upod sa inyo, ma'am, kagiban pa nga mga officials? Okay, so ang ato na Zoom meeting kagabi upod si Mayor Bing is a consultative meeting. Ato ang ato na mga business sectors, ang religious sectors, may representative from the ILG, and from the national figures, may araman kita. So, kagupod ang ato ng mga barangay official, local or city officials, si Congreg, no, si Vice Mayor Elcid. So, ang ilan to is ang ato ng mga doctors from different, ang mga infectious disease specialist na to na ato, no. So, yung gaan man ta nila overview o projection sang Bacolod sa aton subong na COVID cases kag kung ano ang ilan na mga possible recommendation, no. So nagaayo sila Action Bright for a break, bisan 2 weeks break lang, no. So ang ato na butang sa aton sa quarantine classification is upon the
decision of the national ang emphasize ang ato na taga DILG. So maano pa to si Mayor set another meeting liwat and siguro ma-appeal for the national kung ano mungkid ang ilan na decision. Suliton and for yes akan ba, and for the part of the barangay, no, so kay sa barangay ang for the part of the barangay gin-emphasize nilang important sang continuing kag-heighten pagid ang ato na education information campaign sa kabarangayan. So suliton ko lang gamay ma'am sang imo sining gin palayag bago gid lang ang mga sectors nga nagtambong kahapon or nagpamati kag nag-intra sining Zoom meeting ini. Nagaayo sila nga kon pwede duha ka semana or 15 days nga enhanced community quarantine damo sila qualification. Ginaayo nila. Yes. Yes, actually, Brian. No? So, supposed to be si Vice, hindi ko siguro mahambal kay siya ang chairman ng IATF o si Councilor M. No? But go overview lang na siya. Kaya nag-asama ko ito pa attendee. But ang akong goal is for the barangay contribution sa campaign natin ng COVID-19. Yes. Na-intragin man lang ni kiti, syempre, arang imo presensya dito. And the same, nga ang kananong ginistoryahan kagabi, the same man nagyapon, ma'am. So, initanan, gin-konsulta anay and ipasa sa National IATF and nakadepende sa ila kung paano nila i-arrange or i-determinar or i-accommodate ang ining hingyo. Ma'am, damo sina. Yes, Action Bri. So si Mayor ma-call another meeting pagid for a consensus siguro with the City Council. And may mga team to further evaluate some recommendations ng ato na mga doctors and specialists. So siguro may na-mention to na base hindi kita for ECQ, but may mga precautions kita o may mga measures kita na ubahon how to lessen the movement of the people. So, siguro hulton tanan ng update from Mayor kung ano man gid ang ato na results sa meeting. It seems mga kadaw may ara at duha ka kapitan nga nag-positive, may duhaman ka kagawad nga nag-positive naman. Ano ang imo sining advice si ma'am sa aton sining mga barangay officials abi kay kung maghambal sila nga frontliners so ginatawag do ara sa inyo subong ang dako nga poder kaya kamo yang gasulong da sa ginalockdown, kamo nagkagakadto sa mga streets dira, kamo subong ang may dako gid nga papel kag kamo paya ang may damo trabaho subong ikumpara sa mga matagas nga opisyal dis Bacolod. Yes, Action Brian. No? So, it is with a heavy heart na maamuna na balita kag ipabalo na especially ang ato na 2 punong barangays, no? So, big barangays pa kay ang ato na 2 kagawad na affected. Kag inalakip madang ilan ng family ang ato na mga punong barangays, no? So, ang ato na siguro na of course ang liga ng mga barangay kasubo gid sina na balita, no? Kag actually sa ato na conversations ang ato na mga kapitan, we are expecting for this situation, no? Ito na nakaistoryahan na yung piparahan na. So, yung istoryahan na muna anytime it will happen. So, it begins, no? So, isang last week. So, kakasubo kami sina. Kag, nagapamati si Kapiko, kag si Kap Mijares, no? So, we are offering prayers, kag support sa ila na family, kag sa ila for fast healing and recovery, you know? So, emotional, physically, and everything, nang gaupod kami ang liga ng mga barangay, upod ang 61 barangay. So, sa ato na mga other barangay officials, so, siguro, mag-gear up lang ta, no? Siguro maano kita, kung kita sa may underlying conditions kita, kung kita sa vulnerable age group. So, kung kapitan kita, we can designate next in line, no? Hindi ta kag-isulungon. Ano kita, nang may kagawads, may administrators man kita to do the field work, no? So, pwede man kita ka-virtual instruction, virtual meeting, no? Zoom, let us use the advantage of Zoom, any means pagid, no? Ang ato na, subong na mode sang ato na meetings. So, refrain kay hindi na malikawan. Action Brian, magawa kami. May mahalok, no? At least season, may mahalok pagid. May mahalok.
Oo, may mahag. So, kapitan ka lang alang itabugon mo, no? So, but galain na ang buot, kabalo ko na, malain na ang buot, but ginapabalo taliwat, nag-practice kita social distancing, no hugging, no kissing at this time, no? So, tinsindihon ka lang ato ng mga public officials. So, sa iban pagid na ato ng mga barangay officials, kabalo ko na basta naubos na ang inyo mo max kag inyo po kano mo na pang inom nila kag ano pagid na mga vitamins to strengthen the immune system, so let us boost our immune system kag also practice kita sang social distancing, makaubra man kita with the seal off with the social distancing and proper wearing of face mask. May kana muno muna regarding bala sa mga sa barangay mismo kiti kamo nagakadto dira. Last week na interview ko diribla ang kwan bala ma'am, ang DOH ang Region 6 si Dr. Convocar, no? Nakamuno siya nga diri sa Bacolod, doon si platan nila, information drive medyo kulang kita, no? That's why ngin mention mo to bla nga hugging, kissing and touching whatsoever. Maybe this personality guro ay sila ideya nga bawal ini. Di ayan kulang kita sa information sa barangay ma'am, sa mga barangay kapitan naton. Okay, so let us admit na action by na siguro may mga areas kita na kulang, no? So, although na si Mayor nagpadala na executive orders and sa part ng liga nagpadala constant remind sa mga kabarangayan, no? About i-heighten tapagid ang IEC campaign on health protocols. But siguro action by bala sa aton na sudden increase of case, lack of manpower, ang ato ng mga staff, mga senior citizen, skeletal force kami, plus ang amon na seal of areas guided by the barangay tanod. Wala na kami enforcement. Honestly, this is the real scenario in the barangay. Wala na kami tanods na gamiton, no? Extend na kami sang help sang spirit of volunteerism sa mga kapurukan. Yet not all may offer sang service na amo sina, no? So hindi kami ka IEC, hindi kami ka Recorrida, kaya wala na kami ang salakyan, sakto lang kami magsugat sa LSI, sa quarantine facility, sakto lang kami mag-swab, sakto lang kami mag-seal off, no? So, siguro, that is, ang natabo sa subong is an awakening. Siguro, ma-convene what I will advise all the barangays to convene the barangay council and look for another strategy, no? So, for the case, example, action by for the case of Barangay 14, si Cap hindi ka panwildo subong kay si Barangay Treasurer niya naka-sealed off man, no? So, hampered ang operation sa barangay and I know that some other barangays has the same sentiments. No? So, but thank you for the reminder. I-remind kapagid sila kasi siguro we will change the strategy sa sang IEC namon. Ang aton diri guro additional nga mga tarpaulin naton ipangbutang ta dira Recorrida kagiban pang information drive guro makabulig ini kay bisan tod way na ta untat nga advocacy sining COVID-19 pero may iban pagid nga daw I don't know wala ideya may ideya o kon patulotunto nang ina way ta kibalo councilor no. Yes, Action Bray, I will take that advice. No, so positively. Kasi siguro kamo, no, we are happy na sa Inyubi, ng radio stations, mabuligan man kami kay honestly sa barangay, ang resources na nila na almost nag-deplete naman, no. So pati may kada barangay na hindi kani kapanwildo. So so siguro kung may kita da na mga may mga genuine heart na mga concerned citizen. Kasi may extra kita da mapaubra kita tarpaulin ibuligan ta ang barangay, no? Kay ang barangay especially the small the urban barangays depleted na ng ilan na budget. Sige, with that ma'am dungagan ta na later on ma'am sa dugang na to mga interviews diri sa Action Radio. Mabuhay ka ma'am, good morning kag keep safe ma'am. Thank you. Action Hotline. Si Councilor Kapitan Takuling Makaksyon Lady Gles Gonzales. Balikan ta si Sir Sarati Sini Matinion. Nagapakig-angot siya diri sa ton. Makuha lang kita sang reaction halin sa kongresista nga naga-represent sang ini mga progresibo nga grupo.
dito ya sa Kongreso maka-aksyon na may koreksyon sa pagpatay kagabi kay Madam Zara Alvarez, no? Diri sa syudad sang Bacolod, mga ka-aksyon. Online sa hotline. Online sa hotline. We have on the line Bayan Mona Representative Carlos Sarati, Sagani Sarati. Sir, good morning. May aga, Action Brian, kag may aga man sa mga kaabyanan pa kag makasimanwa dira sa Bacolod kag sa bilog nga Isla San Negros. Salamat sa time this morning, sir. Any reaction sining nagluntad nga pagluthang patay kay Madam Sara Alvarez, isa ka miyembro sang karapatan and human rights advocate diri sa Negros kag Bacolod, sir. Salamat Brian. Wala mabutangan sang kaaktig, no, ang amon nga ginabati karon. Kahapon ginlubong lang namon si Carandel Echanes, ang chairperson ng Anak Pawis. Daw wala pagani mag-uga ang aton nga mga luha sa ginhimo nga brutal man nga pagpatay kay Carandel Echanes. Kagabi nabalitaan naman naton ang pagluthang patay nila kay kaupod nga Sara, no, nga isa ka very peaceful nga abyan nato, no. Ang iya gusto lang na magkaroon ng tutuod na kalinaw development sa aton nga banwa for the most part of her life. Ang gusto ginabuligan niya ang mga imol nato nga mga kasimanwa sa human rights worker, no. Bisan ara ara na siya sa prisuhan for trump up charges, why man naguntat ang iyang concern for our ordinary mga kaabyanan ta kag mga kasimanwa. So akig gid na sobra ang aton nga kaakig, no, nga nagakatabo ini sa ilalom sini nga tiraniko nga administrasyon ni Duterte, no, ang ginatarget sa mga pasista kag sa mga death squads nila ining mga unarmed, no, mga peaceful mga peace advocates, no, sa Panay tong April lang si kaupod man nga Jury Portia, no, ginluthang man siya, no, dira sa ila man nga balay. Ang ginasiling nila nga you are safe is no longer true, no. Kung hindi ka terorista, wala ka dapat hindi ka dapat madlock kung may ang ila ginahimo karon, no, state terror na gid ini, no. Ginakondina naton ini Action Brian, no. Kag panawagan kita sang hustisya kag hindi kami maguntat, na hindi ini magpauntat sa mga advokasya nga ginsulong man ni kaupod nga Sara kag iban pa nga mga kaupdanan namon nga ginpatay nila si Carandel Echanes. Kung nagapati sila nga mauntat ang pakigbisog, no, sa mga katawhan, dako ina nga sayop, no, mali ina kay nagapagadugang lang ini, nagahatag ini sa aton sang kabaskog kag ka-inspirasyon, no, nga ipadayon ng ilang limuan, no. Kag nagapaabot kami sa aton nga pahisubo, no, condolence sa aton nga mga makaupod dira sa Negros, sa Bacolod, sa Cadiz, especially ang birth home place ni Sara, kag sa iyang nga only child, no, si Kyra, na karon niya na ilo na why na ang iyang nanay, no. Ginapaabot nato ng aton condolences kag we will turn our grief into courage, no. After all this, we will continue to seek and we will not stop, no, in seeking justice in kung sa diin man nga avenue ina, no, nga makuha basta kuwaon nato ng hustisya sa aton nga mga kaupod, no, maging patay bangod sa ilang mga prinsipyo. Action Brian. While ago na interview ko ang police station number 3 and the PNP still looking for the mga suspects, sir, ano, kung sino ini kay the identity medyo may kabudlayan, madulom, wala sang iban nga makasugid, but halin sa imo mismo nga parang awan may mga suspitsado na kamuayhan behind of it, sir.
wala na kita iban nga pasimanggan sina Action Brian, no. Mga pwersa ina sang estado kag mga ahente nila, mga death squads nila. Before pa man natabo nga ginluthang kagabi si kaupod ni Sara, damo na siya threats, no. In fact, ara mga posters kadamo sa iladra kung nagligad nga mga tinuig 2018, 2019 nang grabe ang killings dira sa Isla San Negros, no. May mga posters dira. Ang ara dito sa posters daw ilan na bala silang ara dito sa posters nga ginpatay na. Si Councilor Halandoni, si Attorney Ben Ramos, no, kagaron si Sara, no, kag si may isa pa sa Escalante naman, no. So sino pa bila pa si Mangdan mo sini? Sino ang nagatag ng mga terorista sila despite ang ilang ginahimo is peaceful, no, nga advocacies for the rights of our people, for land reform, for just wages, no. So sino ang wala kita sing paninglon, no, kundi ang estado mismo, ang administrasyon ni Pangulong Duterte, no, nga naga-justify sang subong sini nga mga killings, no. Nabatian naton sa kagabi kung ano naman ginahambal niya. So okay lang niya ang nagakatabo nga kapatay di, no. So of course, no, wala sa listahan kasi sa records ng pulis at sa militar, they will just consider this as another statistics of unsolved killings, no. Kaya wala sing witness, madulong. Kaya mo dira lang gid sila maayo, no, ng patraidor, no, cowardly assassination, no, nga sa madulong nga lugar, nga wala gid wala kasing kalaban-laban, no. Amo na siyempre ano nila na premeditated ina nga plano, no. So but again, we no longer expect, no, na may hustisya dira sa mga institusyon sa estado at this point in time, no. So but make no mistake about this, hindi kita maguntat sa pagpangita sa hustisya sa iban nga kapamaagihan, no. Kag mag-abot gid yang hustisya kay amo makita naton ina sa kasaysayan, no. Ang mga nagahimo sang subong sini maging accountable gid sila pag abot sang panahon na Action Brian. So sa mo sa nga situation, sir, may ara bala na butang sa alarming kabalaka ang iban pagid nga mga kaangay kay Sara nga naga-advocacy and nagabulig or kabig naton nga nagapanawagan against government kung hindi nagustuhan. Yes, siyempre amo na ang mensahe nga gusto nila, no, to sow terror. Amo nang gitawag naton ini nga state terror ini. Especially sang grabe nga crisis nga gina-experience naton karon, naging pagrabe pagid sini pandemya sang COVID, no. 27 million ang wala sing ubra, no. Tapos ara pa kita sa grabe nga sitwasyon karon. So ang mga tao gid paningil, no, naga-voice out. So gusto amo nang ginakanhadlukan sang kahadlukan sang administrasyon, no, gapaningil na ang mga tao sang ilang pang-into-into lang dira, no, ginapaasa nila ang mga tao, no, wala man sing real nga nagaabot nga halbo ayuda kag solusyon medikal kag health sa subong sini nga problema, no. So ang ila weapon is terrorize the citizenry, but again, no, they are wrong kung lantaw nila makapauntad ini, no. But of course we have to take our precautionary security measures, no. Kaya nakita na naton kung gaano ka brutal, ka demonyo ang ini mga death squads nila, no, like sa sabi ni Karandi, 72 years old, no. Gindunggab nila sa halos more than 20 times, no. Gindunggab nila. Tapos gintorture pagid si Sara, no. Kagabi maulan-ulan, no, nagbakal lang sang makaon nila kag alcohol para magamit sang sining mga health protocols naton, pero anong ginhimo nila, patraidor, ginluthang man nila, no. So of course we will take our precautionary
security measures. But this will not cow us. No? Amo nang siling ko, they were mistaken. No? Madamo pa nga Sara, kaga Randy Etsanis, ang magtindog, no? Para to take on the cudgels in the defense of human rights, no? In the defense of the rights of our people, Action Bayan. Even before nga wala pang anti-terror law na may nagkalapatay na ginman nga miyembro sa mga progresibo nga grupo. But right now may ara na sa mga panibago. So you are saying, sir, nga ini starting lines ang pagpanglagas na ginman? Hindi lang terror law to, to red tag, vilify yung taon. After that, duwa ang pwede pakantuan, no? Nakita natin dira nga trend karon. Intensification sang filing of trump-up charges. Tag worse, physically, they will annihilate you, no? Assassinate you. So, amo nang dapat gidya kondinahon, no? Pag hindi nili dapat na maging norm, maging normal, no? Na they are taking advantage nakakatabo karon nga health emergency in pandemya sa COVID, no? Dili mo gid makita kung ano ka grabe nga tiraniko ini nga administrasyon, no? Kay instead na solusyonan ang mga medical kag health problem nila, ginagamit pa nila, gina-take advantage nila ang sitwasyon ng mga tao, ay hindi dayon makagwa, kag physically makapa-express ang ila opposition, no? So, but then again, no, na ang mga Filipino people have been in the worst of times, no? But those times, and even up to now, this is the worst of time, but this will also be and will always be the best of time to fight tyranny and dictatorship in our country. Yes. Despite, sir, sa imo sining hopeless nga mga statement for justice for Sara, pero may ara ka appellation sa aton sining PNP for Bacolod and advice for to those nga mga friends ni Sara and pareho sa inyo, sir. Well, as an institution, they have to do their work, no? There sa PNP, but they have been a failure. In most cases, they acted like mercenaries of this tyrannical regime. No? In fact, sila ang ginapuntat nila ang mga expression, no? Legitimate expressions of our constitutionally guaranteed rights. I can recall, no? Kung nagkadto kami last year, just to visit sa itong mga pangdakop nila without basis, without warrant. Yes. We were prevented, no? Given the runaround is despite na katungod ina sa mga right ina sa mga ginpangdakop na they will be visited by their lawyers. So, ang ato na lang, no, sa amon nga mga kaupod, kaabinan sa Negros, no? Of course, we will be grieving the loss of Sara, no? But again, no, we will take stock and courage sa naging buhay ni Sara sang iyang kabuhi, no? Naari pa siya di upod naton. She live a life, no? Na mas mabugat pa sa bukid kanlaon, no? Kag ina ang maging legacy niya, kag ina ang ipadayon naton ang iyang advokasya in defense and advancement of the rights of our people. With that, sir, Sarati, sir, salamat sa mga time this morning. Mabuhay ka, sir, kag keep safe dira, sir, sa imong area. Damo man nga salamat, Action Brian, kag ikahalong man kamo dira, no? Kag sa aton nga mga nagapaminaw karon labang salamat mga aga sa tanan. Yes, sir. Action Hotline. Bayan muna, Representative Carlos Sarati, sa gani Sarati mag-aksyon. So muna masubo nga mga palayag sang representante dito sa Kongreso. Ini sila kagrupo nila si Madam Sara Alvarez. Action Hotline. Good morning kay Paul Spat III, Big Skiddy Dagomboy, nag-monitor man sa Villamonte. Salamat gid, no? Si Piper Parsley Raman. Wala tamay mo sina naglapta na sa akon lang konstrikto nila ang SLI. Okay, sige. OFW nga nagsulod, waay ni natabo ang nagdamo ang positive. Si Cory Vidaha Araman sa Kuwait. Si Vanessa Mayo, good evening. Action Radio Bacolod and to the Action Brian, watching and monitoring here sa Twin Cities, Minnesota. Stay safe, pinalangga ko nga Bacolod. Salamat, halong.
John Mark Tamano, Action Bri, bisan hindi na mag-isikyo makolad, mga government offices are not forced to declare a 1 to 2 weeks kuno nga lockdown bangod sang kaso sang virus sa ilang areas. Elizabeth Kasuyon, naga-monitor man with Richard Badilla. Salamat gid. Sa Villa Esperanza Tangob, wala man kami kabatsyag linog. Maybe siguro naglabay na siya. No? Salamat. Ruel Lanawan, si Roma, salamat gid. Lizelle Arn, Action Bri, good AM, ang face shield di sa Talisay, kamahal 75 ang baligya nila. Sulod tinda kag sa tupad sang GRC. 26 to 50 pesos lang dapat ang SRP sila. Si Romina, si Bidaw naman niya, Mimbila, naga-monitor sa Vista Alegre. Araman si Gopohon nga Bipoy, RCR Kisula. Ibi Esmeralda Dolido, good morning man. Kay Tatay Elias Dolido, Barangay Paloma, Valladolid. Si Lea Younger Esquivel, naga-monitor man sa Talisay. Lex Parcon, sa nagabiyahe ko na sa Ceres Cebu, naga-monitor man. Diri sa Amo, Sir, Talisay Bascog man. Okay, sige, nabasa ko na kagina. Salamat. Si Anthony Jones Bulong Havilio. Good morning, Action Bri. Monitor ko dito together with my Havilio family from Barangay Inayawan, Kawayan. Salamat gin. Sige, ang iban pakaronan ta sa aton nga pagpangalaga. Way na kita sang igo pa nga oras upod sa bugos nga pwersa sa Action Radio News Team. Sa ngalan sang regular nga Anchor Man Action Art Tayupon. It is Action Brian Morden, nagpasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action